Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, Mayong hapon sa ato mga pinalangga ka mga tagpalamati. Kamusta dirang aton nga mga ka-aksyon sa Webesman nga edisyon sa programa This Is My Life. Sa subong nga hapon, temporaryo ninyo mangin kaupod ini si Indayan. Okay, may importante lang nga gina asikaso sa karon si Tita Wilma. Okay? Si Indayan Danay. Siga, kamusta mga ka-aksyon naton nga naga-monitor sa siniya nga tinion? No, mga ka-aksyon naton nga sa sini nga mga inoras nagapahuway-huway, ginapa-empty da na yang ilay nga mga paminsaron. Even though do kadamo gud sang problema, pero kun kaisa ti mga bisan mga 5 minutos lang or pila ka minutos dira abi nga ma-relax ang aton nga paminsaron, ablang daw wala ka sang paminsaron anay ng mga negatibo na sige, appreciate mo ang kalinong sang palibot. But anyway, sa mga ka-aksyon naton nga naga-monitor sa ilayatag sa mga transistor radio and sa mga ka-aksyon naton nga naga-monitor via Facebook Live, din man kamo nga parte sang Pilipinas or gwa sang Pilipinas, luwas ang pungsod ang ginamin ko. Sige, good day dira sa inyo tanan. Pero antes kita, no, sa aton iyang nga magin prepare diri para sa inyo, diri kita anay sa aton man nga lakat sang panahon. Ma-feel ninyo, kabugnaw na kayo, no? Wow, nami ni kun kaysa kay syempre, ang times 2 wala nga. Honestly, ginaya, di ba? Sino di subong wala electric fan house, sino di subong wala sang aircon. So, kung isip-isipo naton tungod sa kabugnaw, no, kay Burmans na di naga-less man, ha? Ga-less man ang aton iya nga pag usar sang electric fan or aircon kun gabi kay syempre tugnaw na maadugang kapagidya. Sige. So, sa liwat, sa na-mention ko, sa aton lakat sang panahon, ang southwest monsoon, no? Amo ni ang naga-apekto sa bahay naman iya sang Luzon. Diri sa Western Visayas, partikular sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod, maka-eksperyensya kita tamwa kadra o tamwa. Trutangla kada bla sa klangitan kita amo do ka guom-guom may portion ana nga nagaguom-guom kag nagatupa ya ang lapta-lapta nga ulan, no? Bangod man ina sa southwest monsoon ukon ang localized thunderstorms man. Kasarangan tubtumabaskog naman nga huyop sang hangin ang mabatyagan sa bug-os nga probinsya sa Negros Occidental. Muning feeling naton basta mag-Burmans na kay daw feeling nimo daw paliron kung ano mga dira simo mga nakatapek simo yang lawhas, like for example nag-uso hindi nga uso kundi gina-use naton subong tungod sa COVID-19, no? Ining face shield mao kahapon yawan man kulagas ang face shield kinagtabog. Pinalid ka hangin pagwa ko muna ho. Ginpalid ka hangin. So make sure gid nga kaptan sang maayo or also payong man kay may times kung nga nagaguom-guom tapos nagapanarithi gugulpi lang man nga ang hangin daw kabudlay ti basibla paliron. So maghalong-halong like for example nagatabo ka pa imo sa dalan, so make sure gid nga nakaptan sang maayo na nakaptan sang maayo
kung ang pauyon sang hangin halin sa north pa kadto sa south, syempre dauman pauyon, alangin pauyon from south to north, kay north to south ang ano sang hangin, ang dapya sang hangin. Sige Pero kay ina si Haring Adlaw, nagbutlak las 5:33 ang aga, kag ini naman ang magatunod, las 5:27 karon iya sa kasisid mo. Ang atong temperatura, yara nag-range sa 25 to 32 degrees Celsius. Sige, ano ba ang mga dapat naton istoryahan sa subong iya nga hapon? Na, standby sa aton nga mga ka-action kaya ang aton nga topic subong. Siyempre, kay given sa karon nga mayo-ayo ini nga mga information ang aton nga nakuha ang malin gabi, no? Hasta sa sini nga mga inoras, di ba? Kay kagabi nagpagwa sang executive order, no? Si Bacolod City Mayor Evilio Nardia may kang tanan iya sa mga requirements for travel, no? Kanami kay ti kung fully vaccinated ka na, no? Kung fully vaccinated ka na, nga isa ka bakulod nun, ang ipakita mo na lang amo ang imo nga inablang mga available na nimo, no? Nang mahapos mo na lang yung makuha. Like for example, kung fully vaccinated ka, di ba maginahatag sa aton yung vaccination card, di goods ka na dayon. Tapos may pila ka lang ka mga kinahanglanon man nga ikuhaon, pero for sure dasig lang na nimo yung makuha kung magpasulod ka diri sa syudad sang Bacolod, diba? Pero kung non-Bacolod noon ka naman, same lang sa gihapon, diba? Same lang sa gihapon. Kay syempre ang aton iya nga vaccination card, ang aton QR code diri sa Bacolod wala naga-synchronize sa iban nga mga LGU. That's why nga gina-require ni Bacolod nga magkuha ka sang imo iya nga vaccination certificate. Gin-explain to kagabi ni Ma'am Emang, na? Gin-explain to kagabi ni Ma'am Emang paano ka makakuha indayan gani sang sang if non-Bacolod non ikaw, paano ka makakuha sang vaccination certificate kadto sa website sang DICT, na? Kadto sa website sang DICT, check ninyo or di gani feel free man nga mag-check, mag-search sa Google, 'di ba? Para hibalo ka kung ano ang proseso sa pagkuha sang vaccination certificate, 'di ba? Sige ang aton nga topic sa national ining ginpagwa balang pahayag, no? Pahayag sang Philippine Expert Panel kay ang aton digali nga national immunization coverage medyo manubo-nubo pagid sa gihapon, no? Madumduman nyo ang aton nga gobyerno national, nag-set na sila, di ba? Nag-set na sila sang target para yung malabot or mahit naton ang herd immunity. O galing ti kun manubo ang immunization, to kabudlay man, no? Sige Pero we are hoping nga magsaka ini siya, di ba? Kag tungod man sa mga panibag-o subong nga mga guidelines niya ginpagwa, for sure I think ang term is mapilitan, no? Mapilitan nagin ang mga nagapangduha-duha pa dira kay may tendency nga inablang kadagiho mo, no? Kung wala ka pa na vaccinate, may tendency nga mag-ano kagid ng maka-experience ka sang kabudlay. Okay. Ang isa pagid naton given kagabi isa man ini sa anunsyo sa national nga ang mga fully vaccinated nga mga travelers, no, gikan from other countries, no, kung fully vaccinated ka na, kita mo lang imo yang 3 days, no, kay 3 days gid man mo ang or 72 hours, no, nga negative RT-PCR result mo na ipakita mo, free ka na iya for facility-based quarantine. No? Facility-based quarantine. So, galing kay daw laindi yang pananawan sang aton Department of Health, no? Nga bal nga kung kakason ni kunong desisyon bala, kakason ining pag mandatory yung quarantine sa mga fully vaccinated halin sa mga green countries, bala
wala ko no iniinaya na konsulta. Wala ko na konsulta sa Department of Health. Kaya nagpagawa din isang statement, amo mismo ang tiglikom sa Department of Health, si Secretary Francisco Duque III. Ambalya, wala ni na konsulta sa akon ang iniiyang atikang, kag wala man, no? Wala man sa nga desisyon si Vaccine Czar, Secretary Carlito Galvez, and even Interior Secretary Eduardo Anyo. Uy, ano ni siya? Ano ni ang nagwa nga pahayag ni Duque, no? So, I hope nga ma-experiensyahan, ma-explain ini, no? Mapaathag ini sang presidential spokesman kung nga question dira si Duque na sige So far amo ni ang pila ka mga information nga nakuha naton from the national na may kang tanan sa mga latest man nga ginpagwa sa karon nga mga balita, na especially sa mga panibag-o nga mga anunsyo sang aton iyang gobyerno national, particular na ang travel guidelines, na kung ano na lang ang mga kinahanglanon naton para iyang makasulod kita sa iban nga LGU or mismo driman sa aton sa syudad sang Bacolod. Sa 2 na kita, sa akon nga pagbalik standby sa aton nga mga ka-aksyon, kay akon i-share sa inyo ang aton iyang FYI topic. Do ini makarelate man ko na diri. Kamo makarelate man kamo sini, 'di ba? Laban sa aton makarelate sini kon unto ang paghahambalan. Ablang nagabusog ang imo yang nga unto. Mga remedy nga pwede naton gali nga mahimo if hindi kita makahingagaw or hindi kita dali-dali bala makapa-set sang appointment sa dentista. Sige, sa akong nga pagbalik, standby sa aton nga mga ka-aksyon. Ato na Dr. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang peace yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po,
ang naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Mala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo yun yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang nagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo bisa nagdamo dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Na masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa
inyo sining adlaw-adlaw na pamabuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Action Radio Bacol. 684 Baka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Tuto, sobra ka na! Sobra na bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Action Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kag makita mo subong mas yun siya relevant kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya magsinika nga Jack Balaan Virador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Action Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag drang station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-tuot ko gini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB magpangati lang base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Action Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radio Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian Swine Flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong inibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginatila. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 2:16 na kita, kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Okay. Karon ko lang na i-share ang aton nga FYI, kay do medyo limited ang aton nga oras. But anyway, sa mga ka-aksyon natin nga naga-monitor via Facebook Live, sakay si Jamie Perez, mayong hapon dira. Kag balya naga-monitor sila kuno from Barangay La Granja with Family Perez, Aportadera, kag Halandoni. Sige, si Sir Melily Oligo, mayong hapon man, kag salamat iya sa pag-monitor. Sige, and Ma'am Ana Sinoro. Okay, ang inyo karon nga mga messages, ibasahon ko lang na, okay? Sige, standby sa aton nga mga ka-action kay diri kita sa aton man nga pagbasa sa nga sulat nga ginpadala iya sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, sa subong iya nga hapon, ang aton nga letter sender, isa ini sa ka babae. Ang aton letter sender nagpatawag lamang sa kay Christy. Kag ang sulat ni Christy nagasiling, Dear Tita Wilma, mayong hapon sa imo, kag sa tanan nga naga-monitor sa imo programa, This is My Life. Tita We, I know nga ang akon nga istorya isa
isa lamang sa mga mabatian man bala Tita We sa mga drama or sa mga teleserye nga malantaw naton sa telebisyon. Pero Tita We, ini nga hitabo ang matuod nga natabo sa akon. Bangod Tita We, isa ka seminarista ang akon nga napamana. Nagkadto siya sa amon lugar para iya nga magmisyon. Di ba may aragin man tuod nga mga, like for example, taga La Carlota ikaw, no? Tapos nagmisyon ka diri sa Bacolod, di ba? So isa ako Tita We sa mga nagadayaw sa ila. Sa ilang nga dedikasyon, ang ilang pagtuo, kag ang batasan balatita nga mabuot kaayo. Abi mo Tita, isa ka tuig na lamang kuntani, pari na siya. Ginlikawan ko siya sadto, bangod sa notisyahan ko Tita We, nga mas nagalapit ang buot ya sa akon. Sa akon Tita, nahibalaan ko nga hindi manami ang akon mangin desisyon. Pero Tita, sadto man nga mga panahon, akoon ko Tita, may ara man ako sa nga nabatsagan sa iya. Kag sa pihak sa ngakon paglikaw, siya naman ang nagapangulit. Ang silingi sa akon, hindi ako magkabalaka. Pangod, ara man sa gihapon ang amon na pagtuo, ara man sa gihapon nga magaserbe kami sa simbahan, bisan nga hindi siya magdayon sa pagkapare. Nagligad ang mga tinuig Tita, nakaangkon kami sang kabataan. Abi mo Tita We, nalimtan ko naman gani ang akon sadto ginakahadlukan nga syempre Ginoo ang akon iya mangin kaagaw sa tawo nga akon ginahigugma. Tita We, nag-abot ang wala ko ginapaabot. Ang abi ko, tungod kapag sikman sa iya Tita, ay hindi mo gid bala makitaan nga may ara siya gali sang sakit Tita We. Pero ginatake siya sa korason. Pagkadto siya sa trabaho, kag pagsakay niya sa bus, gulpi na lang siya Tita, nahulog. Or aksidente bala nga natumba. Hindi man COVID ang findings sa iya. Abi mo Tita We, nagbalik sa akon paminsaron. Ang akon ginakahadlukan sadto nga basi inina ang ginahulat ko nga bawiun siya sang Ginoo sa akon. Tita We, salamat gid sa pagbasa sa akon sulat. Ang tagpadala, Kirsty.
Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:23 na kita. Yes, sa aton yung mga kaaksyon. Amuyad to ang aton iya nga letter sender, pero dali lang gid ha, hindi ko mayo ano ang pagplastar sang iya nga istorya tungod sa isa iya ka flash report sa subong nga hapon, no? With Action John Diaz. Sige, pasensya sa aton yung mga ka-action at doon ko anay ang akong pagbasa man sang sulat para sa flash report ni Action John. Action John? Aksyon na ang mga masobra ni 300,000 pesos worth of suspected shabu ang na-recover sa Bacolod City Police Office City Drugs Enforcement Unit. Sila man ibang mas operation nga gingkasa sa ginamang hapon diri mismo sa area sang Barangay Banago, no? Barangay Banago siyudad sang Bacolod. Pasikamente na sa bahay sa Purok Bayanihan. Ang Purok Bayanihan urohan siya sang Barangay Hall sang Barangay Banago, pakad diri sa area sa Pityo Sibukaho. Sila nga po nang inadakpan naman ni Kadto mga way back 2016 bangod man sa pawaligan sa illegal nga droga sa uligin monitor liwata sang Bacolod City Police Office, CDEU, mismo ang nag-operate sa reaksyonan kag pinakuhaan sang mga dalagko, bulto nga sa say sang illegal nga droga. Actually, represensya mismo ni Bacolod City Police Office City Director Police Colonel Tomas Martir sa Edris area nga nagsasigid mismo sa kasa nga bypass operation. So lahat mga 10 grams ang nadakpan na 26 anyos nga lalaki, do pintor ni siya, nagasagod man sang isda, ganti isa lang isa nga istar, pinabalay ko sa inmanding kasailing bypass operation. Ang kabugutan karon gi detalye, sakit ng pangalan gid kang gining nadakpan, kadga kung paano gingkasa ang bypass operation, pantay sa tumakakso diri sa Gapon sa Black News Public Affairs Program sang Aksyon Radyo Bacolod. Last report, gikan sa patrol ang tagibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Okay, si Action John Diaz from Patrol, no? Isa ka bypass operation ang dugang pagana sa karon nga detalye, no? Inyo man bantayan sa ka Public Affairs Program sang Aksyon Radyo Bacolod. Balik kita diri sa aton iyang nautod kainan. Nautod naton kainan nga ginabasa. Yes, action hands. Daw nadula man ang ako niya konsentrasyon. Char. Okay, sige. Antas man, no, sa pagbasa, no, sa mahatag iya nga advice ni Tita Wilma sa aton letter sender, no, sa liwat, ang problema niya or inablang doon nagbalik sa iya nga pamensaron ang ginakulbaan niya sadto, no? Kay given nga seminarista ang iya nga napamana, no? Ti naghag ang iya blang kakulba nga ti Ginoo na diyang akon nga kontra, no? Ginoo na ding ako nya kaagaw sa akon iya nga napamana. Ting may natabo subong, no? May natabo subong. Ang iya nga bana is wala gid siya hinalungong bala, no? Nga may ara gali isang masakit, gulpi lang gin atake sa korason, no? Ang findings hindi man COVID-19 kundi amo na wala na to napaktan basi man sa tiempo, mainit, no? Mainit or hago sa abi sa trabaho kag paglakat niya amo na kapoy, may tendency nga ti gulpihon ka lang gid iya nga matumba, no? Well, anyway, sige, amo yadto ang isa man sa atong iya nga letter sender nga nagpatawag lamang sa kay Christy. Pero antes man diri kita anay ho. Ay, ang singig bago nga vitamin C, ina ang Lycee, the non-acidic and
liwat, dili kita sa pagbasa sa nga mahatag nga advice ni Tita Wilma sa aton letter sender sa subong nga hapon. Baw kada mo si ilag lang naga-monitor ho sa siniya nga tinion. Sige salamat gid ha. Karon lang na no? Si Ma'am Ana Sinoro balya pangamuyuan kuno nga hindi siya hindi guro mag-positive no? Sige salamat gid Ma'am Ana Sinoro. Well, anyway, ang problema ni Ma'am Christy, na? Kaga sa karon, ako man pagabasahon ang mahatag nga advice ni Tita Wilma, nga nagasiling man nga, Christy, mayong hapon sa imo. Hindi pagbasula no? Ang imo kaugalingon or ang imo nga bana, bisan ang Ginoo. Kay halin sadto, hindi malain ang magpalangga. Kung wala man na dayon ang bukasyon sang imo bana, ang kuntani manginpari, ina mga pamaagi lang sang Ginoo. Ina may ara sang pahanugot sa Ginoo. Hindi mo dapat pagpaminsaron nga akig ang Ginoo sa imo. Bangod hindi ina iya, no? Hindi na amo ang Ginoo naton. Siya ang nagahatag sa aton sang pagpalangga. Kung ang kabuhi sang imo iya nga bana, tubtub na lang dito, no? Among sitwasyon, padayon na ang imo iya nga pangabuhi. Kaga ipangamuyo. Pero kung subong man na ang sitwasyon niya is ara-abi, for example, kawala niya na tawag ni na sulat mismo, no? Kung ano ang sitwasyon, kung bala ara pa sa hospital or what ang iya nga bana. Well, anyway, sige, sa imo Christy, ano man ang imo nga manginda kahimtangan, hindi gid pag-ibasol sa Ginoo, na? Hindi man pagbasula ang imo iya kaugalingon. Kay ang tanan kuno, no? Ang tanan kuno nga mga nagakatabo sa aton, pagbuot na iya sang Ginoo. Hindi na yung pagbuot naton, no? Pero may ara lang kita kun kaisa na mga bagay nga ginahimo nga kontra, no? Nga kontra sa kuntani, pagsulundan bala na ang gusto nga kita or gusto nga ipahimo sang Ginoo sa aton. Pero tubtubsan ang pagpalangga sang Ginoo nagapabili na iya sa aton. Ag syempre ipangamuyo lang, na? Ipangamuyo ang imo iya nga pamilya, may kabataan pa kamo. Atagi ina sang atensyon kaga ang anuman dira nimo nga mga worries, ipangamuyo lang. Kay for sure, tanan mahatagan gid sang kasanagan. Sige, alas 2:32 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Yes, amo yan to ang isa sa sulat nga ginpadalaman sa aton. Paagi sa kay Tita Wilma, ang aton letter sender nga si Christy. Sa akon nga pagbalik, standby sa aton nga mga ka-action, kay akon i-share sa inyo ang aton nga horoscope. Pero kung may oras pa kita karon, i-share ko sa inyo aton nga FYI. Okay lang? Sige, standby sa aton nga mga ka-action. Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na
mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulunyon kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radyo bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong hapon sa ating mga ka-action nga nag-monitor via Facebook Live. Sa liwat kay Inday Athia Kimeriman, nag-monitor dra sa Banwa sa Morsha. Salamat, Ged. Sa kay April Joy Buenaflor Gaston, good afternoon man. Si Antonio Beronio, mayong hapon, nag-monitor from San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Salamat. Meme Armida or Eminda Duping Atong, love ko na. Sige, mayong hapon, watching from Taguig. Salamat. Ma'am Diding Alohamiento, mayong hapon man. Ma'am Connie Dormitorio, mayong hapon dira sa imo. Jovi Munares, Sir Martin Aliling, Julie Militado Patrimonio. Naga-monitor from Singkang. Be safe always. Salamat. Ma'am Homa Lumena, good afternoon. Tamyaw pagigali ko ni Sir Antonio Beronio, ang tanan nga batch 78 sang Bata National High School. Kay Betty Santero, good afternoon. Nagapamati sila kuno from Pasig. Wow, maraming salamat. Pero Ilonggo siya, baka basi diri sa taga Negros pero naka-work lang dito or may himuing istoryaan. Okay. Kay Ma'am Virgil Pinda, good afternoon. Naga-monitor from Celine Holmes, Roslyn Bison and his family from Calatrava. Stay safe and God bless. Salamat, Ma'am Ana Sinoro. Ma'am Ana Sinoro, good afternoon. Sir Melly Loligo sa liwat. Yes, si Bolivar Praico or Praico ni siya, Rebecca. Good afternoon. Greet niya lang kuno sa Silay. Sa mga Silay nun, nagapamati subong sa program. Sige, salamat, Gid. Ma'am Eda Sabat Malaka Gamala, good afternoon man dira sa imo. Sige. Thank you so much, Gid, sa inyo yung pag-monitor. Kag sa mga members ng Energy Fans Club, ang iba na siguro nagapakuribong. Nagapakuribong. Wala ko rin nakita ng mga from DSB how. Guro, matugnaw dito nga area ay. Nga daw wala ko ni sila makita. Kag, ano tawag ni? Message bila nga mayong hapon. Ano man? Do katugnaw, Ged? Or base
ano man? Anong sitwasyon? Sige. Okay, may pila to ka portion, no? Nagligad bo, may na-report to nga isa to kuno ka, kapihan? Or ginatiniran man? Pwede nagabaton sa mga guests? Bo, kabudlay kaayo. Sige, no? Sige, siman pa natin nga mga sige lang ko nga sige, no? Kapila, gid ko ka sige. Masige magiguliwat. Sige, haginan. Well, anyway, sa mga ka-action naton, no? Salamat gid sa inyo nga pag-monitor, no? Continue lang sa pagpadalaman sa inyong mga messages. Standby kamo karon sa aton yang horoscope, no? Aton kapalaran for today. Kag share man kamo dira sa inyo yang mga man subong sitwasyon dira ninyo gapangapi kamo, no? Aksyonan, indayan, coffee while listening. Mamudam lang mga messages diri, no? Kay mananamian gina si Indayan. Kaya kung gani nagapangapi mo ko subong. Kay katugnaw kag daw basig na mapiyungan man kung program kung gapiyong-piyong manangakon nga mata do amo na. Sige, standby sa aton yung mga ka-action, no? Continue lang sa liwat sa pagpadala sa inyong mga messages. Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanat tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo pagkulong nun kag negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan responsable na pagbalita pagdayon na ipalagnan malasig pero sigurado aksyon. Okay,
Okay, pabalik diri sa aton programa This is My Life. Sa gihapon ang inyo kaupod ini si Indayan. Sa na-mention ko kay na, diri kita sa aton iyang horoscope of the day. No? Pero pasensya gid sa aton nga mga ka-action, bawi lang buwasa, no? Kay Tita We, kung ara na si Tita We or available na si Tita We, or kung ako man buwas, diba? Bawi lang para sa aton iyang FYI. Kaya medyo limited gid kaayo ang oras. Sige, diri na kita sa aton first part sa horoscope. Unahon naton sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Sa imo dira ba lang kada adlaw, maobserbahan ni mo Libra, ay imo ba lang masaksihan kung ano or kung daw ano, no? Ka maayo sa nga imo ya nga mahal sa kabuhi. Na balang tanan despite sang kabudlay pero ara sila mas ma-appreciate mo subong ang imo ya nga pamilya, ang bulig kag ang care, syempre, sa imo yang pamilya. Sa mga Libra, lucky numbers, 15, 23, 55, 22, 46. Magenta red is your lucky color. Para naman sa mga Scorpio, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. Ang imo dira nga best friend, na? Ang imong suod nga abyan. Amo na ang magabulig sa imo para iya nga mas malapit ikaw sa oportunidad nga ginatawag. Dason, magaabot man ang manami nga palaabuton. Basi bala sa hindi mo na silinga sa isa mo lang katulog pagkaaga. Maayuhan ka na o mamanggaranon ka na, kundi may ara ginaiyasang step by step, kumbaga. Kung sagdanan pa, ayaw mo na step by step. Sige, sa mga Scorpio, lucky numbers 17, 36, 56, 22, and 46. Shocking pink is your lucky color. Para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23 tubtob Desyembre 21, importante ang meeting, no? Para mas makita ang estado sang negosyo. Hatagan atensyon, no? Ang imo day ang mga priorities. Ay kung kaisa kung wala kuno na plastar mo dugagamo man ang imo yang pamensaron. Sige, sa mga Sagittarius, lucky numbers 36, 17, 42, 55, and 26. Purple is your lucky color. Baw ka dako. Nakitaan ko good Action James, Pati, joke lang Action James. Sa mga Capricorn naman, Desyembre 22, tubtob Enero 19. Capricorn, ang imo bala pagdayaw sa imo isigatawo, angin alagyan ina para nga makilala kung sino ang mga tawo nga magasuporta sa imo. Capricorn, magsalig nga ikaw iya ang makabangon. Hindi nga makabangon sa imo ginahigdaan, kundi makabangon ikaw kung may ara ka man subong sa mga problema like financial, di ba? Natural na ka maagyan ta gina tawo lang ta. Okay, sige sa mga Capricorn, lucky numbers 35, 22, 53, 45, and 12. Sky blue is your lucky color. Kag para sa mga Aquarius, Enero 20, tubtob Pebrero 18, mag-focus, na? Mag-focus sa imo kayong lawas. Kag tun-an man ang meditation nga ginatawag sa mga Aquarius dira. Para iya mangin balanse ang imo nga karir kag ang imo nga pamilya. Sa mga Aquarius lucky numbers 36, 16, 23,
53, and 45. Turmeric yellow is your lucky color. Ara naman sa mga Pisces, Pebrero 19 to Marso 20. Ang imo dira bala paghalay hingabot sa imo yang sa iban nga tawo. Ay lang may makitaan ka. Ay siya bala todo ano no kalain sa iya. Wa mo na bala nga mga komento, mga negative. Subong ikaw mismo maka-experience man sina. Ay nablang ginatulok-tulok ikaw kag ginaistoryahan, kag ginachismisan. So ang ginasiling nga kon hindi mo gusto nga ikaw istoryahan, di ka man mag-istorya sa ila, hindi mo man sila pagpakalainon, na? Di mo man sila bara ano ng term backstab, na miguhay ka mo magatubang, magtalikod. Si ano to balaw? Sige, sa mga Pisces, hindi ka na malikawan kung kaisa, isan gani mga close friends, di ba? Na? Magbarkadahay ka mo, pero may aragin nga nagalisa. Sige, sa mga Pisces, lucky numbers, 45, 23, 34, and 56. Cyan Blue is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:49 na kita. Action Henry, may nabilin pa ko. Sige, sa aton nga mga ka-action, standby, sa nabili naton iyang mga horoscope sa akon man nga pagpanumbalik. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon patayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo patayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginagampiligan patayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai Samsan anong kaintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na italak na
Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita nga dala inspirasyon, aksyon. Okay, pabalik diri sa aton programa This is My Life. Sa gihapon ang inyo kaupod, ini si Inday Ann. Antes man kita mag-proceed sa aton iya nga nabilin nga mga horoscope, diri kita anay sa aton man nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayos ang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwa na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa siningtion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo.
Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami, umahal nga Iloy sang Diyos. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kagbulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. And this time, diri kita sa aton man nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, doon naglapaw agad si Indayan. But anyway, ngagahon lang Sa aton iyang mga nabilin pa nga horoscope, sa iluhan naton ang mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Aries, malipayon ikaw kag appreciated nimo ang kabuhi. Mangod, madamo ya ang nagapalangga sa imo. May mga tawo gid man nga mga negatibo towards sa imo, pero ti madamo gid yan nagapangibabaw ang mas nga nagapalangga sa imo. Sa mga Aries, lucky numbers 36, 47, 52, 12, and 23. Sandalwood brown is your lucky color. Para naman sa mga Taurus, Abril 20, tugtog Mayo 20. Ma-eksperyensyahan mo sa karon ang event nga muni ang pakita sa imo or magabutang sa imo sa spotlight. Abi mo, spotlight, ara lang sa mga nagakanta. So, hindi ka na iya magkatingala. May mga tawo nga magpalapit sa imo. Nga magpangilala sa imo. Ito ka instant celebrity. Sige, sa mga Taurus, lucky numbers 22, 17, 33, 45, and 57. Violet is your lucky color. Para naman sa mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Makabaton ikaw sa good news halin sa malapit nga abyan. Finally. Si Gemini, ikaw Gemini, nagaplano ka mag-abroad? Why not, diba? Sige. Sa mga Gemini, lucky numbers 16, 36, 26, 55, and 45. Carrot orange is your lucky color. Para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tutub Hulyo 22, madamo nga oportunidad ang magabukas.
Tinguhai kag panamia ang imo nga pagpili. Kag himua ina sa mas madali nga panahon. Kay kun umanikon ka isa kun damo kun na oportunidad bu nagasala man ikaw kun diin ka sa wala o kun sa tuo. So sige sa mga Cancer lucky numbers 56, 47, 32, 26 and 12. Pearl white is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23 to Agosto 22, sure ka subong sa gusto nimo yang nga matabo. Handa ka nga mag-commit. Oy. Handa ka na kuno nga mag-commit sa imo ya kaugalingon para sa iya. Sin una sa yaman. Sige, sa mga Leo, lucky numbers 22, 42, 58 and 38. 36. Cinnamon brown is your lucky color. Kag para sa mga Virgo, Agosto 23 tubtob Setyembre 23, Virgo, nagasaka ang imo iya nga income, kag bisan ang imo iya nga eksperyensya. Mga kapinpag ko na amat-amat abi nga mga like for example, damo ka sa may mga natun-an. Si Action Henry, for example. Damo sa mga learnings. Kapin pasubong nga mga pandemic po, mga Pinoy kada sig kaabtik pag pop up sang bulb gidya. Kaabtik magpamensar kung ano ang pwede himuon para ang makapangita sang trabaho, makapangita sang kwarta. Agud iya nga, syempre gamiton palang magalastuhon sa balay. Amo na kuno ang mga batasan or attitude gidya sang Pinoy nga madamo ang nagadayaw. Sige, sa mga Virgo, lucky numbers 56, 21, 47, 35, and 12. Dollar green is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 3:06 na kita. Okay, amo yan to ang aton iyang horoscope of the day aton kapalaran for today sa subong man nga adlaw sang Huwebes. I can't say goodbye. No, I can't say goodbye, but I had to say. No, I had to say goodbye for now, diba? Sa aton yung mga ka-action, oy, si Sir Ray Baryoga, nagkitaan ko yung message. Gapangape kada subong, sir, ano ang upod sang kape. Sige. Sa aton anay nga Bible verse of the day gikan sa Psalm chapter 34 verse 15, the eyes of the Lord are on the righteous and His ears are attentive to their cry. Sige. Salamat gid sa aton yung mga ka-action sa pag-upod sa akon sa Huwebes man edisyon sang This Is My Life. Sa liwat ang inyo tag balita, do nag-newscast ko how. Pasensya. Ano na mag-usi indayan. Sa ngalan man sang regular nga anchor woman Tita Wilma Sugaton, ini naman ang alagad, ini si Indayan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon